This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginkumpirma ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga siya ang nagmando kay Iloilo City Police Office ukon ICPO Director Police Colonel Joe Resti Coronica nga kakson kag islan ang tanan nga station commander sa mga police station sa syudad sa Iloilo. Sunod sa alkalde, hindi sinipag i-tolerate ang anuman nga ilegalidad sa syudad sa Iloilo, ilabi pa ang mga pulis. Dugang pa ni Treñas, wala man sang dapat naga-claim nga hindi ni mapahalin sa ilang mga posesyon. Dugang pa sang alkalde nalipay ini sa pag-grant sang ICPO director sang i-request kag nagalaom ini nga pabutangan sang pulis ang mga command center sang syudad nga isa man sa iya ginhingyo sa direktor. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera